Okay na mga kabyanan, no? Mayong hapon lang naman sa inyo, no? Diri sa aton na channel, no? Pirot Haranistan. Mayong hapon lang gali, no? Kaga magadulong naman ako sa inyo kag maga-share sang akon mga naibaluan, no? Sa siding akon nga mga ambahanon kaga sa ay masamigit nagapamangkot kamo sang mga accord sang atong gitara, no? Ari, no? Idulong ko sa inyo, no? Sa sining tinion, no? I-share ko gid sa inyo ang iyang mga chord, no? Nga akong naibaluan para sa inyo dito. Ang ini ang may ginimo ko ini nga pano nga galing hindi kitao, no? Bidyuhan lang na akong karon, no? Kag ipalantaw sa inyo ay at least tinga namon nga pan daw kitaon man galing kun dire nga nagakanta ako hindi kamo na kakita, no? So ang iya sining chord, no? Eagle minor, tama lang, hindi ka simple, no? Para sa mga daw may konla, para sa mga may hilig sa gitara, no? Ihatag ko lang sa inyo ini, bisan manubo-nubo ning iyang kisang sakon, pero diri ko lang ko para mapos inyo ko na kamo na ang magpansini, no? Kuwaon ko na lang sa Eagle minor, no? Kay patapos ko ni karon madulong sa inyo sa Eagle minor, kantahon ko lang naman sa akon nga pitch and sakto, no? Ari para nga mapanan ninyo, para nga mabalaan ninyo, no? Hindi gali ang iyang mga kwanbla, ang iyang intro, no? Eagle minor, ukon umpisa sa minor, tapos Eagle minor, tapos B, no? Ang B ini. Tapos balik sa Eagle minor. Amo malay apat bali may E pa ni siya nga kwan nga pares, no? E lang major, no? Ng Eagle, no? Ang pares sa bilang na tawag lang kahida nila. Apat lang ni ka chord tanan. Ari kantahon ko, no? Sa diri sa amo sini nga kuno nga pitch, no? Amo nga key, no? Sa Eagle minor. Mga utot ko nga Pilipino, di na nga maghiliog yun, kay ang lakat sa aton panahon, nagahlala ang sitwasyon. Dapat naton nga protektahan ang wasdamlag sang kabataan, kaysa hindi lamang mapaktan, nag-aabot ang kalalaan. Maghalong gidkag mag-alerto sa virus nga peligroso. Kung sa COVID-19 ka may sintoma, madalahigid ang bilog nga pamilya. Kinahanglan gid magpangaman, kag hindi gid magpabuyan-buyan, sikyaron lang ang kabataan. Kung istabli ang kahintangan, kung ang bata ginahilantan, painon gid bulong kag sibinan, dipindihan sa balatian, agud malikaw sa katalagman. Maghalong gidkag mag-alerto sa virus nga peligroso. Kung sa COVID-19 ka may sintoma, madalahigid ang bilog nga pamilya. Kag sa karon nga mga paninto,
Mag-andam kita sing maayo, sundon naton ang protokolo, kag panugyan sa aton gobyerno, updan gid sang pagpangamuyo, kag pagsalig sa aton Ginoo, kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Kag sa karon nga mga paninto, mag-andam gid kita sing maayo, sundon naton ang mga protokolo, kag panugyan sa aton gobyerno, updan gid sang pagpangamuyo, kag pagsalig sa aton Ginoo, kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Balaan yung mga kabyanan, no? Inigid kuha nato lang ini sa Eagle Minor, no? Kaya daw bilang manubo-nubo tani ang iyang pets. Kaya galing, gusto ko lang nga diri na ako i-share sa inyo kay parang ako na magtuon ka mo gitman kung interesado gid sa mga gitara, no? San tatlo, apat lang ang pamilya, makasahin-sahin na ini sa kanta, no? Kaga iya sining mga chord mo na di butangan mo na di ang lyrics galing nga hindi pakitaon, ipakita ko sa inyo ni karon, no? Kaya ato Eagle Minor balaan yung mga kabyanan ang akong gitsin nga pets, no, sa kwan sa diri na kundi Eagle Minor di kun diri ko patas-tasan gamay, kulang-kulang pagid gamay di diri ko lang ginakuha niya, diri ko nakuha sa F sharp minor o kung G minor flat, no? Ang sharp sang F, flat sang G, no? Muna tidiri ko ginukuha niya ang sa akong tidiri ang regular na ari tulong ko sa inyo tiyang amo naman yung ang Eagle Minor to gina ang iyang upod ari may panakon na di may ginubra ko nga ako, no? Mga chord, no? Nga inyo gid malantawa, no? At least ipakita ko na karon sa inyo, at least mapan nyo sa ulo, no? Pay ari iambahon ko sa inyo sa akon nga pitch, no? Nga insakta na akon nga pitch, no? G flat minor o kon F sharp minor. Mga utod ko nga Pilipino, di na nga maghiliog yun, kay ang lakat sa aton panahon, nagkalala ang sitwasyon, dapat naton nga protektahan, ang buwas damlag sang kabataan, kaysa hindi lamang mapaktan, nagkaabot ang kalalataan. Maghalong gid ka, mag-alerto sa virus nga peligroso. Kung sa COVID-19 ka may sintoma, madala higit ang bilog nga pamilya. Kinahanglan magpangaman, kag hindi gid magpabuyan-buyan, sikyaron lang ang kabataan, kung istabli ang kahintangan, kung ang bata pinahilantan, painon gid bulong kag sidinan, dipintihan sa balatian, agud malikaw sa katalagman. Maghalong gid ka, mag-alerto sa virus nga peligroso. Kung sa COVID
COVID-19 ka may sintuma, madalahi gidang bilog nga pamilya. Kung sakaron nga mga panimpo, mag-andam kita sing maayo, sundon naton ang protokolo, kag panagyan sa aton gobyerno, updan gid sang pagpangamuyo, kag pagsalig sa aton Ginoo, kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Kag sa karon nga mga panimpo, mag-andam gid kita sing maayo, sundon naton ang protokolo, kag panagyan sa aton gobyerno, updan gid sang pagpangamuyo, kag pagsalig sa aton Ginoo, kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Okay na muna, no? Kaya na to sa Eagle Minor na to ginkuha, no? Sa paragit sa aton nga mga kagyan na, no? Nga mahilig las mga gitara, no? Dala-balan mo kung dili sa Eagle Minor ka simple malugo-lugo ti kung dugangan mo wala kaso kung mga pamsa maburbudlay ni siya gawa di nga pagpitag mo ay iti tanan mo tudlo gawa tanan galagpet mo gawa ti kung diri sa Eagle Minor simple lang, no? Galing kay ti kung kulang-kulang ang iya nga pit sa aton ginadugangan ta lang, no? Nga samtang wala kita sing kapo nga nagamit ginalagas na naman naton sa pits, no? Kaya iya nga pits na di ang iya nga chord mo dyan F sharp minor o kung G minor flat, no? Ang iya nga upod, no? B minor, no? Ang pares siya. Tapos lugar sa diri matupa ng di C flat, no? C flat na siya, no? Ang iya nga upod lang. Muna siya, no? Kaya ini karon ay balan mo ginubrahan ko gid isang chord man, no? Galing kung nga hindi kitaon ko ni pakita ko sa inyo hindi kitaon ay pay pwede man galing nga ko ni isyatan karon sa siya lang tapos ipasa lang namon karon panang ni sang anak ko, no? Apid na daw bilang himuon niya karon nga kwan upotong ginimo-himo ko nga chord, no? Pa ito ang chord nga ito ginimo ko hasta to sa diriyo sa ika-siyam nga trustee, no? Balan mo kang Eagle Minor ang iya nga pares ni isa lang ni sila katunog Eagle Minor ni siya gapo, no? Kung ano ni pagtawag iya sa mga musician, no? Sang iya nga kwan kung sustain ini siya kung ano, eh basta ini duha nga ni isa lang sila katunog, no? Upod may ari pagit siya, na tatlo ni siya pa hasta la sa diri siya. Tapos ang iyang upod minor, no? Kung hindi sustain mo man siguro mo man yung iyang pag na isa lang sila katunog. Diri na tatlo man sila, no? Ang lugar sa pangani sa P munisa o kung diri man ikaw mapitag sang B pwede man gyapon B7, no? Isang lang katunog o ko na muna isa lang sa katunog o ko na rin man B man sa gyapon, muna yung tatlo. Tapos may upod sa nga E. Ang E nga Eagle, muna yung major na siya, no? Way lang natin nabutangan ka E, may kung ka, kasi pa naman nga minor bla. Basta E lang yun, major na pagtawag, no?
yang iyaruan sa nga pares, no, ang iyang pariho, mo niyo. Pwede man nga ipitagan mo ni, pang ini, ipitagan mo, pwede man nga mo lang ni. Ay, isa lang natulog. Gati, magkanta ka na. Bisan sa mo lang tatlo ka, apat pamilya, kung sa wado mo ang iyang mga grupo, bisan nagalantaw, damo ang imong accord nga ginapanan, ang imong nga ginausar, gali timoy, apat lang naka-accord. O kung tatlo, no? Okay? Amo yung tulanay, ini aton nga pa, no? Antes gali ako magpananay sa inyo ano ko gali ni anay, no, ang aton nga mga amigo, no, kaya dalad lang natin diyang shout out, no, at sa kaya Biana, Junjun Fairface, no, nagsubuman sa kay Ramir dila Quistanes, o dila Quista, no, nagsubuman sa kay Alvin Fairface, no, at sa iya mga kamiguhan dira sa Barangay Apat, no, Mina, no. Mayong hapon lang dira sa inyo, Jo, no, belated happy birthday lagi si mo. Katong kipit sa 15. No? Okay, no? Tugtog naman kita sa mga sunod. Ay, kung mga konkunan, base sa pinakadlaw kung kita nga para matagay, pwede kung makuha ang iyasin nga mga chord, at least mapanan ninyo, no? Masaulo ninyo ang kanta, masaulo man ninyo ang iyang accord. Ay pangbutangan ko accord. Ay kanon ko niya. Lang ay muon ko ni nga sa pinakadlaw ay basi ko ni konta para magatagla sa inyo. Okay, no? Madamong salamat, no, kag mayong hapon anay sa inyo tanan-tanan diri na kita.